Sunday edition. Mabatian kada Domingo, las 5 to las 6:30 sang aga. Mga balita gikan sa mga action reporters, balita nasyonal kag iban pa. Action Reports Sunday edition. Upod kay Action Doral Cabato. Action Reports Sunday edition. Maayong aga, syudad sang Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas. Welcome sa panibago na naman nga edisyon sa Action Reports Sunday edition. Of course, karon nga adlaw mga ka-aksyon, pinakauna nga adlaw sang Domingo sa bulan sang Oktubre. So, October na kita mga ka-aksyon, and of course, magsiling ka October basta diri sa syudad sang Bacolod, amo naman na ang pag-umpisa sang pag-celebrate sang Mascara Festival. Okay? So, sa sining adlaw mga ka-aksyon, ululupod kita alas 5 sang aga tubtob sa 6:30. Kaya sa gihapon, istorya kita or diskusyon kita sa pila ka mga balita, lokal, nasyonal. Kung may dalagkong international mga ka-aksyon, pwede tagin na mapasulod sa aton nga programa. So, by the way, ang inyo alagad subong adlaw, Action Dorel Cabato. Okay? So, good morning lang dira sa mga nagapamati via radio, nagapamati via Facebook Live, YouTube, kag website. Maayong aga sa inyo dira tanan mga ka-aksyon. So, kamusta so far ang inyo iyang weekend? Labi na nga nag-umpisa na dring Mascara Festival sa syudad sang Bacolod. So, may lapyo na guro subong. Kasi syempre kadto sa pila ka mga event, no? Especially ang kick-off to bala sang Mascara Festival sang September 30, mga ka-aksyon. So, may mga pila ka mga guest, of course. Kagato dito si Rico Blanco. Galing wala ko nakakadto kay may importante nga ginkadtuan man, no? Pero makita ko sa mga pictures mga ka-aksyon, in fairness kadamo sang tawo na gid yan, no? Pero sa gihapon sa padayon naton nga, of course, pag experience ng COVID-19 pandemic, hindi kita magkalipat mga ka-aksyon nga magsunod sa gihapon sa health protocol. Bisan pa nga ang tawag sini, ang face mask bala medyo halog na. So, syempre, imo na lang na iya mga ka-aksyon desisyon. Syempre, kung magkihalubilo bala sa mga tao nga, damo tao, I mean. So, syempre, halungan mo man ang imo kaugalingon. Mag-face mask ka sa gyapon, di ka sa gyapon dra magkumpiyansa. Kaya basi bala hindi ta mapaktan, no? Kag wala ta kabalo sang imo dra nga mga makahalubi. Okay? So, amo na, enjoy lang ta mga ka-aksyon sa aton nga pag sa ulog sining Mascara Festival 2022 nga may tema Balik You Home. So, kita kabalo man kita nga ang Bacolod City of Smile. So, magyuhuman ay gid kita mga ka-aksyon. Amo na, ang selebrasyon naton nag-umpisa October 1 to 23, no? So, amo na, enjoy lang kita, hindi na paglaktida sang mga kung ano pa da nga mga buluhaton nga hindi maayo. Para maka-enjoy ang tanan. Naka-enjoy ka, enjoy man ang iban nga tao, okay? So, of course, i-expect nyo mga ka-aksyon ang medyo moderate to heavy nga traffic ma-experience. Tagid ina iyan, tagid na malikawan. Labi na nga ang pagsaulog sa Mascara Festival after 2 years kitungod sang pandemic, di ba? So wala sang Mascara Festival for 2 years, and now 2022 nagbalik na ang Mascara Festival. So expect na nga damo ang nahidlaw mga ka-aksyon sa pagsaulog naton sini. So damo ang magakadto diri sa aton, di lang mga from outside Bacolod nga diri sa Negros Occidental, kundi meron gini nga may matabok gini nga mga ka-aksyon from Iloilo, Cebu, Manila o kundiin man dira, no? So, expect tagid ang dugang, of course, nga trapiko. Ang pasensya ta, medyo palaba-labaon talanggid, hindi tagid pag nubuon. So,
So, amo na mga action, medyo, ano mo lang niya, hasta mo lang niya sa 23. Pero syempre, actually, bisan wala pa maskara, nag-experience sa taga sa traffic, di ba? Daw gapangalot ka na sa ulo mo tungod sa ka-traffic diri sa syudad sa Bacolod. So, how much more sa pag-umpisa pagid sa sining celebrations ng Mascara Festival. So, visit gid ka mo maka-action sa page sa Action Radio Bacolod kay mayara dira sang gin-post namon maka-action ang traffic rerouting para kabalo ka mo bala maka-action kun diin ka mo maglusot, especially may mga road closure. Of course, because tungod sa pila ka mga activity nga patigayonon. So, mayara dira ha, i-check nyo dira ang Facebook post namon kay share namon dira sa social media ang traffic rerouting nanungod sining pagsaulog sang Mascara Festival. So permi ka mo mag-check dira sa amon nga Facebook page kay ara dira mga updates mga ka-action kung gusto niyo mabalaan bala nagakahanabo diri sa syudad sa Bacolod, Negros Occidental. So i-check nyo dira sa aton iya or sa amon iya nga Facebook page. So sa mga wala pa naka-like dira, like and follow nyo na ina para updated ka mo maka-action. Labi na may mga malain yung mga tiyempo blakis mag-abot. Ga-update kami dira from time to time. No? So bago lang kita laslasan sining Bagyo Carding, pero in fairness, mayo man lang kaya at least bala mga ka-aksyon, wala sang casualty diri sa Negros Occidental, although may mga damages and may mga nag-evacuate, pero at least pasalamatan tagihapon nga wala sang casualty sa diri sa Negros Occidental. So after sang Bagyo Carding, may nagsulod pa gid nga Bagyo Luis, pero dasig man to si Luis, hello lang siya guro. And then nagwa man siya dayon. Kagula man sa minor record niya, kahalitan sang pagsulod sang Bagyo Bagyo Luis. And mo na. Okay? So sige mga ka-action. Sa aton mga motorista dra bala nga nagabiyahe na subong, halong-halong lang mga ka-action na hinahinay lang ta kag makaabot kita sa aton nya padulungan. So sa sining adlaw mga ka-aksyon, mga balita sa nagikan sa aton yung mga correspondents and action reporters aton ni naihibaloon. And of course, ang kuhaon taman karon si Action Zil Minardo. Taon ta kamustahon ta sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Labi na nga nag-umpisa na ang Mascara or pag-celebrate sang Mascara Festival mga ka-aksyon. Okay? Kagdiri kita na sa lakat sang panahon kay ang easterlies mga ka-aksyon amo ang nagaapekto sa nasidlangan nga bahin sang Luzon kag Visayas. Ang Intertropical Convergence Zone naman o kun ITCZ amo naman ang nagaapekto sa southern portion sang Mindanao. And of course, diri sa aton sa Western Visayas, kalakip ng Negros Occidental kag syudad sang Bacolod ang medyo mangin magalumon ang kalangitan subong adlaw kag may talagsahon nga pagpanalithi mga ka-aksyon bangod ina sa easterlies kag Intertropical Convergence Zone. Okay? Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan nasidlangan padulong naaminhan nasidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon mangina makanay tubtob kasarangan ang pagbalod subong o ang pagdapya sang balod subong iyang adlaw mga ka-aksyon. So ang adlaw magabutlak las 5:36 sang aga kag magatunod naman las 5:38 karon sa hapon. Ang temperatura sa bugos nga isla sang Negros ang yara sa 25 to 32 degrees Celsius. Okay, so diri na kita sa mga headlines sa aton nga mga action reporters and correspondents. Inahota kay Action Eric Magbanwa. No parking kag pagbutang sang watchtower sa NGC nakita nga solusyon sa Bacolod City Police Office agod hindi magginutog kag makita ang kapulisan sa tion sang event. Mga balita naman nagikan sa aton nga correspondents, kampanya o kon halin kay Action VJ Apasible, kampanya batok sa illegal nga panahor sa syudad sang Himamaylan, nagapadayon kag Action Roger Gutib, maestra nga nasalabat sa shooting incident sa nagligad nga Huwebes sa syudad sang Sagay, nakagwa na sa hospital. Suspect sa pagpaniro, wala pa gid makilala.
Las 5:12 Action Radio Philippine Standard Time. Kag mga ka-action, pila na lang kadlaw? 85 days na lang. 84 days. No, okay, wala din sa aton niya. Copy, wait. So 84 days na lang mga ka-action antes ang Christmas. Kag 91 days na lang antes ang year 2023. So dali na lang gid mga ka-action. Of course, saulog naman kita sang Pasko. Pero, di tayo pagkalimtan ng pagsaulog sang pista minatay, no? Okay, so, sige la 5:13 Action Radio Philippine Standard Time. Pause kita na for some commercial breaks, mga ka-aksyon. Kag sa aton iyang pagbalik, aton na kamustahon ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod, upod sa aton Patrol with Action Zil Menardo. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Naglipak. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Umbra,
Penumbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan. Las 5:18 Action Radio Philippine Standard Time. Kagsagya po nagapamati ka mo sa programa Action Reports Sunday Edition. So this time mga ka-action, i-check nato na kato niya patrol sa iya subong nga paglibot sa syudad sang Bacolod. Pwede na kay Action Zil Menardo. Action Zil, mayong aga! Action Dorel, good morning! Kasi sa itong mga taga-Timothy, sa itong mga caption na nag-tune in din subong sa ilang mga radyo at kasubong sa Facebook Live. No, so, subong ang sitwasyon natin Adrio sa may Bacolod City Public Plaza. Pagkatapos niya sa first day sa Mascara Festival, Action Dorel, na nagkamatamat na paninlo ini ang mga jaborders sa mga volunteers sa syudad sa Bacolod, Action Dorel. So makita nato na Adrio, sa may atubang kita sa Police Station 1, so sa dalan na San Juan. So, pinlo na Action Dorel, ang mga dala nun, kiti ang mga basura, dirao, may dagpo sila nga mga trash bin ni Bala Action Dorel, no, Adrio. Sa Keronta, dirita nang ginatipon ang nasagbot sa mga kiosko, kagati, so far, kung i-compare pinay sa may NGC, bala sa pag-kick off to Action Dorel, nga pagkaaga, sa October 1, no, ang basura, grabe gid. Pero sa Driati, hindi gin man amo ni kadamo ang tao sa nga kagabi, kung compare ka sa nga 30 dito sa may NGC, so madamo gid man niya sa nga 30 Action Dorel, no? So, Adria sa may Bacolod City Public Plaza, no, sa Nasambit ay isa matinlo naman Adri ang lugar, no? Amon ini ang basura, no, ginabutangan nila Action Dorel, no? So, kaya mo ng Mayo, Action Zil, mo ng Mayo. Yeah, sa NGC, pero titagaling basura? Oo, sang after sito bala, sang October 1. Oo, wala ko di abi, kaya ako may ginlaktan ko Action Zil. So, wala ko di sa Bacolod. So, wala ko naka-experience ang kick-off to sa Mascara Festival. Pero ti grabe, no? Amo na blang kabudla Action Zil. Blaki hindi kita makahimo sa ngaton kaugalingon niya basura, yan, no? Ako yung bala, tudod, hindi ko kasaho yung nga, ako sa public place. Hindi ko kasaho nga magbilin ko dahil sa nga ako niya basura, labi na dala sa may NGC, kaber, akaday, haboy mo ng basura mo, bonano. No? Correct, good. Wala mga plastic na malang kinanaan mo. Amo pag ina. Basurahan, manada Action Dorel, pwede ginabala nila utango kung may mga bags sila isunod nila. Correct. Oy, sulod sa bulsa nyo. Kalain lang tawon nga do amo na after sa do wala gid bala disiplina Action Zil, nagapakita gid niya wala disiplina. Nag-enjoy lang sa event pero wala disiplina sa ilang mga kaugalingon. Labi na Action Zil ang pag ginabalang kita kung pag I don't know kung naka-experience kada nga may ginasundan ka blang sa lakyan, naghaboy siya sang basura, do ka nami. do ka nami na kay narablang do wala bala sang concern bala Action Zil. Kablo ka mga baha tani nga nagaluntad sige reklamo baha sa ilang mga lugar pero hindi man mismo makadisiplina sang kaugalingon nila ang mga basura daga pinagusto lang haboy kagi ko na mo kapila na ko na actually nga masundan mo bala nga sa lakyan nga buksan ang bintana kay ipahabog ang mga basura nila do kanami po juton kay balik la haboy sila gali hindi mo na maabtan kati kadlaga sa lakyan no. So mo na bala mabulig tani sa komunidad hindi pa mahimo ara bala
Action Zeal. Oo. Ara ba lang gusto nila sang change, gusto sa pagbago, pero ila ko galingon mismo, hindi man nila mong pisahan. Nan. Kailinit. Simple nga basura. Ihigit to sa dalan, no? Correct. Oo. Pero kaluyan, mahal na rin sa may palibot sa Plaza Action Laurel. Daw, matinggo kami dyan, no? Hindi magita mo nakadugo ka basura kung kumpara sa dito sa may GC. Nan, mayo lang na Action Zeal, mayo lang na kung masunod bala tinlo dayon sa ngaton yung mga nagapaninlo diri sa syudad sa Bacolod. Oo. So mo na bala sa mga action ta, bulig man ta. Gusto ta pagbago, gusto ta mga matinlo ang syudad. So bulig man ta himuon ta man ang aton nga part. Okay? Kumpara sa galagaw paghaboy sang basura sa nagapaninlo bala, no? Correct. Ang proportion, mas madamo gid ang galagaw kag nagahaboy basura kumpara sa nagapaninlo sa Action Laurel. Oo, kooperasyon ng gid kaga disiplina sinisa kaugalingon Action Laurel, no? Ang basura isulod agad, no? Panibutang sa basurahan. Kagati sa Chiqueron pa man ang iban pagid adri nga areas sa Ciudad Action Laurel. So subong daw nagasanaw ng aton nga nga kalangitan, no? Para sa isang kagabi nagaulan-ulan agad man niya, pero kay ti kadali lang man kaga balik naman ang ako na okay naman ang tiyempo, no, sa kagabi, pero wala gyapon niya punaw ang mga kauturan ta kabiskan giinulan, sige gyapon niya ang ilang pag sinadya Action Laurel kag oo. Ang sa Baywalk hindi pa maganda mo na kadamo ang tawo sa nga kagabi sa aton nga pag-checker dito kay mas nag-adugok dito sa may Bacolod Government Center. Yan kami banda naman to diri sa plaza may banda man. So dito ang music nila di Action Laurel do ka relaxing gid man. Relaxing gid. Di na relax ka gid. Oo. Wala sila mga nakaputi ni sila tanan. So, good morning, ma'am. Pa-exam ni sa lugar Action Laurel, mga naka-white t-shirt sila dito sa may NHS, sila civil service. Okay. May exam gali so ba? Yeah. Ate, God bless na lang sa mga makuha sa exam, Oo, kaya si ang ilan, sino nga, no, ang papel nga ginauyatan siniso dito sa Balatan Aonta dito sa may Negros Occidental High School, no, kaya daw madamo dito sila. So God bless, no, sa makuha sinisa nga exam so halin sila sa may Cathedral Action Laurel, no, ang mga nagakuha sinisang exam. Kaya kung civil service, daw wala magiging sila sila nga magputigid mo Action Laurel. Pero kung mga board exam gidya, so naga-white din na kaga pants, no, nga black o na denim nga pants ni Action Laurel. Kasi ang iba nga mga nagabaligya, nagamatamat sila sa nga balhin naman sila nga pwesto. Kaya ang closure sinisang dalan Action Laurel, 3 p.m. to 3 a.m. lang man. No, so ang ilang mga plastaran siningara sila sa mga naka-akupar sa mga first kag second line sinisa nga dalanon. So kinapahigad-igad naman nila, no, ang ilang mga waligya kagati dira sa may dala na going to Luzuriaga na halin na diri sa may dala na San Juan Action Laurel, no, ginbaralan sini ang piyak lane man. Kagati diri sa may going to San Sebastian nga dalan ang isa diri ka linya sa kadalan, no, padayon sa ang construction na bali isa pa lang kalin isa pa lang kalin adre ang ginagamit. So nakatambak ang mga balas ni. So ang ginaang bisa naton sa ating mga kauturan. That's why isang kagapon ang traffic, lakas ng traffic daw heavy to bumper to bumper na ni siya Action Laurel. So sa pagayas naman adre sa may dalan na Lacson. So expect mo ginay Action Zeal? Expect mo gini Action Zeal ang heavy traffic Action Zeal labi na nga syempre after 2 years ang pagbalik liwat sa Mascara Festival mong so sa nasiling ko Blakaina madamo ginayasang of course mabisita, mga pamilya, mga turista abi nga may himata diri sa Bacolod, may iban na taga Manila, Iloilo or diin pa da Cebu, so ma-visit dibla sa aton Action Zeal. So expect ta gina ang heavy traffic gidya, heavy traffic gani nga wala sa Mascara Festival ayhan pa nga may ara subong. So dapat siling ko na gani Action Zeal ang aton pasensya palabaon tagid. Kung ngaton nga height bi mga 5 lang ta, so himonta ngaton pasensya mga 6. 6 feet. mag-opening ka sa klase traffic na dayon. So, correct. So
expect mo gini action zeal kay expect mo gini gali kay magluwas pagid gani ha. Magluwas pagid gali nga may balik na Mascara Festival, may klase pangadaan. So, amo nang pasensya ta. Palawig-lawigon tagid mga action. Ang mga estudyante sa nila gabo sa ngipin. Gani kang adlaw yung wala pa manggid sila nga mga sonata balaksyon dorel. Gani gabo o kung gabi ila man yung sugod sa nga alas 5 dira naman sila nagaplastar nga mga live band ka mga tukar. So naman disturb gid. Yes, so nasiling ko kapag diyan sa atong mga action zeal nga dapat aware gid sila sa mga traffic rerouting. So, dira sa aton yung Facebook page, may gin-post kita dira. So, pwede dira nila ma-check. Although, naga-start man ang closure mga hapon na, pero at least para aware sila. No? Correct. Okay, mga taga-diri nagidagani, no? Especially mga pangayaw, ginaksyon dorel. No? Correct. Sunar gid no kay kung kakisa kapila ka pa malibot-libot kay wala ka kabaluan way na dagali ang alagyan, no? So, dira sa may likod balas ng SM Action Dorel. Oo, pakadto bread ko. May one way na dira nga alagyan mo sa may gate 1 ayon. No, magagawin kapag gate 1, one way na din siya maliko kagito sa may ralito, sa may park-in kayon. Action Dorel. Okay. Ako na marisa ka dito, going to lang pirong sa may may likod dito sa gate 2, no? Dito kayo ni Hagi. Kaya hindi ka naman pwede ka balik, may one way na sila nga sign siniki para ang hindi ka na mag-siliga ka ay sining ang salakyan Action Dorel. Para so tiya mo na din sa Action Dorel ang sitwasyon man sa may UNOR, no? Sa magakwa ni sila mo kay diri ka nagbigan Action Dorel lang diri man ka nagsinisang board exam, no? Sa pwede ginagana sa akong memorable nga eskwelahan. Wow. Of course. Kung memorable si Action Zeal, memorable man sa ako. Kasi siyempre, alma mater ta na. Last September, ang exam sa mga October, na mga matake ni, sini Action Dorel mo daw high school nga mga teachers malakag elementary. Okay. Courses nila, yes. BS Ed sa BE-Ed na diri subong ang ma-take sang exam. So, God bless gidra sa mga ma-take sa exam sa subong nga padayon gyapon no gina-check. Ibalikan ta lang si Action Zeal kay nautod ang linya. So, muna ang mga, of course, magakuha sang exam dra subong sa UNOR, kag tanan niya nga magakuha sang examination. So, God bless gid sa inyo tanan. Kay of course, mga ka-action, ini silang tagsa ka mga kabataan ni nga nagakuha ni isang ilang exam, may tagsa ka handom man ni sila mga ka-action mong nga kabay pa nga of course, matuman man, no? Di ba, Action Zeal? Yes, pero kay Action Dorel, no? Kagati, antes sila magsulod sa mga Action Dorel, gud sa gyapon ang protocols and health protocol, ginapatuman. May mga alcohol sa gyapon, ginasanitize ang temperature, gina-check sa gyapon sa mga gwardiyan dito sila dito makasulod kagati ang kung board exam wala no ginabawal ginaampag adulong sinisang mga pagkaon so dapat may pakanadaan nga nabalon sini kag dapat nakapamahaw gid before mag-take sa board exam Action Dorel. So, baka-baka lang. Kabay pa, no? Madamo ang makapasara siya nga board exam. Kaya sa buong Action Dorel, lang ato ng sitwasyon na diri sa may syudad sang Bacolod, malinong kag matawhay, kag di happy and blessed Sunday gid sa aton nga mga kauturan. Observation report nga gikan sa patrol ni si Action Zeal Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Las 5:31 Action Radio Philippine Standard Time. Madamog niya salamat kay Action Zeal Minardo. So of course, pagpabalo sa aton sa sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod, mga ka-action. Okay, so sige, balikan ta lang karon sa Action Zeal para naman sa mga balita kaya natipon siniman nga aga, mga ka-action. So, diri na kita sa mga balita lokal. Ari mga ka-action, nakibot ko kahapon sa balita kaya ginsugata gid niya ang bulan sa Oktubre sa isa ka shooting incident draiya sa may barangay Handumanan. Pero may lang kay ang biktima mga ka-action wala man napuruhan kag subong ginabulong sa hospital. So natabo sa nga shooting incident draiya sa may
Purok Golden Rosary Black Ones da may barangay Handumanan. So kahapon inisang hapon mga kaaksyon. Ang biktima ang ginkilala kay Alfredo Tabulinar sa 65 anyos ini siya mga kaaksyon. Kag ining suspect si Michael Glenn Cabalhin, 35 anyos. So, sunod diri kay Police Lieutenant Michael Tuburan, ang Deputy Chief of Police ang Bacolod City Police Station 10, kundra sa may barangay Handumanan, madugay na nga nagadumtanay ining duha sa diin si akon ginreklamo na sadto ni Cabalhin bala ini nga suspect si Tabulinar bangod sa ining pag-usal sa welding nga nabahoan sa mga kaaksyon. So ini siguro of course ang ginalantaw nga rason sa kapulisan sini nga nagluntad nga shooting incident kahapon. So nakaagom sang pila sa dugan ining si Tabulinar or ang biktima sa diin nga ang bala naglubong sa iya nga tulan. So karon ginabulong siya sa hospital kag of course ang suspect pasakaan inisang kaso mga kaaksyon. So in fairness man no, insugata gid ang bulan sang Oktubre diri sa syudad sang Bacolod sang shooting incident, pero may lang kay wala man na puruhan ining biktima. Kag of course mga kaaksyon, pila ka mga iban pagid nga balita. Ini balang issue bala mga kaaksyon sang 61 ka mga refilling stations water refilling stations diri sa syudad sang Bacolod kay natukiban ini sila nga wala sang sanitary kag sanitary permit and business permit mga kaaksyon. So in fairness bala no, natukiban sang may mga kaso na bala sang may kaso sang kolera diri sa syudad sang Bacolod. So inang kolera hindi man nalahog-lahog mga kaaksyon. Posible ka man sina mapatay. Actually may napatay na ganit diri sa Negros Occidental eh. So ang kaso sa ulihi ko nga datos nga nabalaan sa Negros Occidental mga pito ang kaso. So laban gid sa syudad sang Silay. So amo na bala diri sa aton tungod sinang issue sang kolera ang aton iyang of course authority diri sa syudad sang Bacolod nag-check sa mga water refilling stations sang ilang sang ila kung may mga permit sila. So diri natukiban nga 61 mga kaaksyon dugin pareho nya gid sa 61 ka barangay sa Bacolod. So, by the way, mga 61 ka mga water refilling stations ang wala iya sang sanitary and business permit. So, imagine bala mga kaaksyon, ga-operate lang kamo iya nga wala kamo dira sang permit. So, hindi na lahog-lahog. Kaya ang tubig, ginapasulod na sa lawas ang tawo, ginainom, nagasalig mo ng mga tao sa inyo. Kaya, of course, dira nagakuha sang tubig nga inumon. So, dapat, kung ako lang yung mga kaaksyon pambalo na, dapat ginyalan na nanibong ang 61 kabilog ka mga water refilling stations kay para aware ang mga tao nga ay inigali nga no, wala ni siya sang permit, wala sang sanitary permit. So very important ang mga kaaksyon kay gina-check na sa aton nga City Health Office kung pasado ang tubig ni nila nga aton nga gina-consume. Pero may mga mga kasyon may mga process nga ginasunod. So hindi basta-basta nga mapagwa ang ngalan sining mga water refilling stations. Kaya may according sa aton yung mga otoridad, ngayon sila ang mga compliant man kuno sang una. May mga iban niya compliant gid kuno sang una, tigaling naagyan sang pandemic kuno, wala naka-process, pero gin-suspend anay yung ila operation. Although wala man sila ginpauntat gid, pero gin-suspend lang anay while gina-process nilang ilang permit. So mayara man nga iban bag-o bukas wala sila kakuha sa wala sila naka-process ang ila sini nga permit. So suspended aning operation nila. Okay, so mas mayo man na nga gin-suspend while nagakuha sila sang permit. Kay kung si Mayor Albiga actually hambalya gusto ya ngalanan naman pagwa para aware ang publiko kasi syempre ang gistoryahan tadi mga kaaksyon ang ato na nga ikayong lawas. So hindi ni siya ni kadi maglahog-lahog ya kay kabudlay gid sang sitwasyon subong mga kaaksyon magbalatian ka labi na kung hospital ka ayambot. So kabudlay gid sang sitwasyon kay antis ka ma-admit nga daan, mapa-swab test ka pa, so pila pa na, so 3,000 pa na
magluwas sa imo pagin mabantay sa imo, ipa-antigen man, tibalayran man na. So, amo na bala kabudlay sang sitwasyon. So, grabe, mangin, gid kita dapat cautious gid kita mga kaaksyon, labi na sa aton nga ikaayong lawas. So, amo na, hulaton ta niyang development sini, although sa Bacolod subong, kung di ko magsala, isa pa lang ang cholera diri sa aton, kag I think naka-recover na siya dira sa may barangay Mansilingan. So, kabay pa nga hindi na ni madungagan kay kadamo, ano sang problema sa kalibutan. May COVID-19 na, may leptospirosis, may dengue pa. Grabe man ang dengue diri sa aton mga kaaksyon ha. Sa latest ko nga nakuha nga report na pulo na nagkalamatay. So, hindi gidya lahog magbalatian sining mga dengue, mga leptospirosis di mga kaaksyon. So amo na dugang pagitsubo ang kolera ne. So manahalungan ginato ng aton niya kaugalingon kag of course ang mga pagkaon niya ginapasulod naton sa aton iya nga lawas mga kaaksyon. So laton tani ang developments ang sining balita nga makakabay pa nga makakuha na ni sila sang ilang permit, ma-process na nila kay kabudlay sa sitwasyon nga wala sang sang permit. So doon na ang iban sa aton mga kaaksyon hadlok na lang magbakal sang tubig sa mga water refilling stations. Ang iba nagabakal na lang gid sang arang mabakal mo sa mall kamahal sina iya 10 liters tagpila sobra shin nan, so kakamahal sina. So amo na do your part lang, especially sa mga nasambit mga amo sini nga sa isang business bala kay kabudlay katama. Okay, so sige, and then next naton nga balita mga kaaksyon, ini balang anti-smoking anti-smoking task force ang syudad sa Bacolod, may amo sinisubong anti-smoking task force. So, padayon sila subong nga patigayon sang information and education campaign nga hindi pwede mag-smoke diri sa public places sa syudad sang Bacolod. So, suno sa aton na otoridad, labi na ang si Task Force Action Officer Jonald Pamposa, nga hindi lang kuno sila naga-focus sa mga dalagko nga merkado diri sa syudad sang Bacolod, kundi nagakadto man sila sa mga eskwelahan kay para patigayon sining information and education campaign angot sa anti-smoking diri sa syudad sa Bacolod. Kag actually hindi man ibag-o kay dugay na ning anti-smoking nga mga ordinansa galing una-una lang mapatuman pagkadason bulan way na sa mga gapang dakop. So subong siling ni Sir Pamposa, nagalibot sila anay kag kung may madakpan sila, wala sila anay nagahatag or naga-issue sang citation ticket, kundi sa baylo gina-warning lang anay nila nga amo na hindi na pwede mag-smoke diri sa mga public places sa syudad sa Bacolod. So kabay pa nga matigayon inino kay dugay na ning ordinansa sa syudad sa Bacolod, pero wala man nga una lang kumbaga mo na blang term sa iligay nun blang nga una lang ang kasaw, una lang ang palakpalak, wala man dayon. So amo na kabay pa nga mapatuman gid ni tayuyon kay labi na nga sang una, sang eskwela, pa ko madumduman ko, magsakay sa mga pampubliko nga eskwelahan, ba mga driver, ga-smoke pa na mga kaaksyon. Di nga ikaw ara sa likod nila, di ikaw ang makalanghap da sang ilang aso. No? Sa mga driver, da bala nga nagabiyahe, bala diri sa syudad sa Bacolod, mga responsable man kamo, halungan yung man ang inyong mga pasayro, maluoy kamo, hindi kamo sige da panigarilyo, sige kamo da do mga matsyagan ko sa inyo, mga kamo, kumbaga mga ni gani, sa tubo bala. Nalipat na lang ako kay sentral na do mga amo kamuda. Kabudlay bala makalanghap sang sining aso sang sigarilyo kasakit sa dughan nan. So mangin mangin responsable kita sa hindi lang sa imo kagalingon kundi para sa imo isig ka pareho man mga kaaksyon. Okay, so kabay pa nga ining an anti-smoking ordinance diri sa aton matayo yun gid ang pagpatuman sini kag may dakpanay gid nga matabo, hindi lang una-una. So actually nag-una na to nagpalayag si Mayor Albi nga iga-review nila ang tanan yung mga ordinance sa Bacolod kag of course ipatuman gid. So kabay pa nga patuman gid ina sang maayo kag insakto mga kaaksyon. Okay, so halong mga mo kay malibot man sila sa mga event center sang mga activities sang mga
ano na kung diin bilang activities ang Mascara Festival. So, maara na sila, magalibot sila. So, amo na do your part sa aton mga ka-aksyon. Okay? So, las 5:42, Action Radio Philippine Standard Time, ano kita na yung mga ka-aksyon, ma-pause kita na for some commercial break kag sa aton nga pagbalik iya. Pagkakuha na nato ng mga balita nagikan sa aton yung mga action reporters and correspondents. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sine. Kamot gaan to! Okay, mayong aga mga ka-aksyon. Good morning gid and happy Sunday gid sa inyo tanan mga ka-aksyon ha. So una nga Domingo sang bulan sang Oktubre gid kita, Oktubre 2, 2022. Do wala ko nalawag kag Oktubre 2 siling ko lang una nga Domingo sang Oktubre. But by the way, so October 2 and happy birthday sa tanan nga may birthday today. By the way, good morning lang kay Jonaline Linyal de Cripito. Tamyaw niya lang si RR, Joy, kag Edgar Sipida, kag Julio Celis, John Dexter Celis, Kit Macariola, Karen Guzman, Lager Diquilla, adlaw-adlaw naga-monitor sa Action Radio Bacolod. Salamat, gid. Good morning man kay Lalaine Grace Ibarra. Good morning sa imo. Mario Olvido Aquesa. Good morning and happy Sunday. Kay Mili Lioligo, good morning sa imo, sir. Kay Roslyn Labrador Rizala. Good morning. Greet ko lang si Mama Anita Labrador, Papa Wilfredo Rizala, and Tita Nelly Garzola, Tito Edwil Garzola, Nanay Estring Rizala from Inayawan, Kawayan. Good morning dara sa inyo sa may Banwa sang Kawayan. Kaya Buriring or Donyo, good morning sa imo. Paliog tamyaw sa anak niya ko no, nga may birthday sa October 4. Happy birthday kay Daniel or advance. Happy birthday kay Daniel Ordonyo. Love kagid ni papa mo. Happy birthday nak kag siling niya. I hope many birthdays to come. Bisan wala lang handa, importante good health kag makaeskwela ka kag magpakabuot ka. Love kag ni papa kag mama. Nene Ordonyo, purok tumpok sa good morning mandara. Salamat gid. Okay, ka-sweet kay papa ni ni Toto Daniel ba? Sige Kaya Elvira Hilogo, good morning man. Roming Estrabon Hedalanga, good morning Hedalanga. Nagapamati gali si Roming Estrabon Hedalanga, nagapangape, sige salamat gid. Kay Miss Jinky Dialagdon, good morning Miss Jinky. Dra sa may Phoenix, Arizona, kay Mr. Arthur Jeff Villasor, kay Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo, Sir Noel Amar, Alma Obligon, kay Mama Lulit Dialagdon, Papa Joe Dialagdon, kag sa tanan niya, family member ni Miss Jinky sa may Pandanon DSB. Salamat gid. So kamusta Miss Jinky, si Mama Lulit Dialagdon, okay na siya? And salamat gid sa 50 stars nga imo ginsend. Kaya Miss Georgia Gargasiran, oy Miss G, ikaw kamusta ka Miss G? Have a nice day man sa imo. Hopefully naka-recover ka na. And Ray Flores Baryoga, good morning sa imo. Kay Ma'am Van Mayo, good morning Ma'am Van. Happy Saturday afternoon dra sa inyo sa may Minnesota, USA. Ari kami sa may Iowa State. Yes, I know how to pronounce Ma'am Van sang Iowa. Ma-attend sa concert ni Marcelito Pomoy the winner. Oy, wow! Sige, enjoy ka mo dra Ma'am Van ha sa kag-enjoy nyo gid dra si Marcelito kay very talented gid ina iya. Duha na iya ka voice ang kaya niya, babae. Doble kara na nga ginatawag. Okay, so sige, enjoy ka mo dra Ma'am Van. Kay Roming Estrabon Hidalanga, good morning man. Okay, dra sa may Barangay Talaban, Himamaylan City. Doy Arthur, good morning. Roberto Hiraposco Caraballo, good morning man. Dra sa may Hutuda, sa may Handumanan, samtang nagapangapi, nagapamati sa Action Radio. Salamat gid. Ma'am Yvonne Busher, sa may Germany, good morning. Okay? Si Miss Rona Rihida Trava, good morning man. Si ikaroon naman ng iban mga ka-aksyon. Stand by.
Las 5:48 Action Radio, Philippine Standard Time. Sa gihapon ginapamatian yung programa Action Reports, Sunday edition with Action Dorel Cabatu. Okay? So, this time mga ka-action, ato na pagkakwaon ang mga balita ang natipon naman sa aton yung mga action reporters and correspondents subong nga adlaw. And by the way, mga ka-action, happy birthday. Gali sa tanan lang nga may birthday today bala. Kag sa mga Facebook listeners ta, or naga-watch sa aton nga Facebook Live. So, dugay-dugay mga ka-action, duwagan ta ng greetings sa inyo ha. So, standby lang kamo da, relax lang kamo da kay pagatamyawon tagig kamo karon mga ka-action. Okay? So, sige, diri na kita sa mga balita nga natipon ni Action Eric Magbanwa. Ining no parking kag pagbutang sang watchtower sa NGC. Nakita nga solusyon sa Bacolod City Police Office agud hindi maginutok kag makita ang kapulisan sa tion sang event. Detalye sini with Action Eric Magbanwa. Action Eric. Good morning, Action Dorel. Report ka sa Bacolod City Police Office halin sa soft opening. Pagkato sa day 1 sang Mascara Festival diri sa syudad sa Bacolod, nangin matawhay. Ini ang palayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sang Bacolod City Police Office. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag Action Dorel ni Liada nga may nakitaan sila nga problema. Una, ang sa New Government Center. Sa diin ila patagayunon ang no parking sa sulod mismo sang NGC agud nga hindi maginutok ang mga sarakyan nga ila santo na obserbaran sa soft opening kag day 1 sang Mascara Festival. Suno kalyada Action Dorel, magapatigayon sila sang adjustment sa kapolisan bango sa soft opening kag day 1 sang Mascara Festival, hindi makitaan ang kapolisan bango sa kadamuon sang tao nga nagalantaw sa mga event sa diin plano na nga magabutang sang watchtower para makitaan sa kapulisan ang bilog nga festival site kag makitaan man sang pubuluyo ang presensya sang kapulisan. Damo kita sang nagtambong sa opening naton kag super daw tawhay man kag amo yani actually ang ano tato dumodamo gid tao kagabi kay siguro sa piktob lang duha ka tuig kita maskara kag amo na ang traffic ano tara sa area di kay expected man na basta ma-activity kita sa NGC gatugok kinadarat din naman itong ginano natin sa traffic natin nga basi pwede mapahawanan ang alagyan pa sulod sa NGC kay amo itong daw na gutokid kita gabi. Siguro ang ato lang na ano kay may pasa na kita nga event area at the same time may ara kita sa NGC. So hindi naman gina siguro amo sinakagutok ang aton nga festival sites. Siguro dira lang sa NGC i-monitor lang namon ang implement ang no parking pasulod sa NGC kay dira ang bulyada sa aton nga trapiko kag kung mag-traffic ang dira nga alagyan ang circumferential kakapiktuhan man. So sa amon sa deployment naton siguro we will adjust man sang aton nga kapulisan kay nakita naton kagabi hindi kitaon sa podium sang tawo. So siguro ma-put up kami sang mga watchtower man para at least layo pa makita na sang tawo o kung sa din ang aton nga kapulisan. So plaza nga naman ang aton nga station 1 so na-adjust na naman ang aton nga police no na ginaugmenta ni naton temporarily come from sa police stations 1 to 10 naton and sini nga Monday so may ara kita additional coming from the regional office so na sa ginahulat pa naton. Action Dorel, si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sang Bacolod City Police Office sa interview sang Action Radio. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Magbanwa nag-report, una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Madamo gid niya salamat Action Eric Magbanwa kag sa iluhan ta may man sa nga balita mga ka-aksyon sa Action Art Tayhupon nagikan sa Bacolod City Hall. Detalye sa ni with Action Art Tayhupon. Action Art, good morning. Good morning, Action Dorel. Padayon nga ginapanugyan ni Councilor Calao Puente Villas at tanang mga Bacolod noon ka mga bisita nga magapadulong sa syudad sa tion sa Mascara Festival na kung mahimo padayunon lamang sa gihapon na matika nga ilang ginapatigayon bilang paghalong batok sa COVID-19. Ini nga palayag ginhimo ni Puente Villa kasunod sa nakita nga sitwasyon sa ginpatigayon nga opening salvo kag Mascara countdown sa NGC tinalikdan nga gabi. Suno kay Puente Villa, dapat paminsaron sang pumuluyo nga wala palubos nga madula si COVID-19 gani hindi gid dapat nga maghatag sang kumpiyansa. Naintindihan man sa konsyal ang excitement kag kahidlaw sa publiko sa pagbalik sa among selebrasyon apang hindi pa panahon
nga baliwalaon ang mga safety protocol nga ginapatuman sa gobyerno bilang nagapanguna nga proteksyon. We will have to monitor Action Art, no? Kasi of course, dapat kaya ma-fully aware ang pumuluyo nga hindi pa nadula completely ang COVID. Ako niya personally we still practice on using face mask just to ensure safe kita, and of course ang pag usar naton sa mga alcohol and paglimpyo sa kamot naton. I think mas maayo gid nga i-encourage tagapon ang mga utura naton. While we understand nga everybody wants to enjoy ang sa social distancing, hindi tagid ma-avoid, especially like last night. We want everyone to enjoy, no? But I think we should still be responsible enough to take care of ourselves, no? Kay ikabalo man after what we've been through, hindi tayo luyag. Kaya mo nang ginasulog ni Mayor nga i-monitor hindi ta kapakot, no? Kung ano kadasig ang pag-increase, especially after the celebrations of Maskara. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Las 5:54 Action Radio, Philippine Standard Time. Madamo gid nga salamat Action Art sa iluhan ta mga balita. Nagika naman sa aton mga action correspondents. Nauntang balita kay Action na VJ Apasible, kampanya batok sa illegal nga panahor sa syudad sa Himamaylan, nagapadayon. Detalye sa nivel Action VJ Apasible. Action VJ. Good morning, Action Dorel, kag mayong Sunday sa aton sining mga ka-aksyon. Nagapadayon ang ginahimo nga kampanya sa mga kapulisan batok sa legal nga panahor, partikular na sa syudad sang Himamaylan. Suno sa kay Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan, ang hepe sang Himamaylan City PNP, naglabot na sa 11 ka mga individual ang tigayon nga gindakop sang kapulisan bangod sa engage sa illegal nga pagpanahor kung illegal gambling, tinigdan nga simana kag duha ka iban pa angot man sa gihapon sa illegal gambling, partikular na ining illegal number games, ang ukon ang pagpahibag pagid sang damang. Dugang pa ni Colonel Homocan, Action Dorel, may yara sang direktiba ang aton sining regional director sang kapulisan nga pasangkaron pa ang kampanya batok sa illegal nga panahor. Yari si Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan sa aton sini nga interview. Sir, ang aton nga directive sa din sa regional headquarters, ang directive ng RD, i-identify na ito ng kampanya sa illegal gambling at ang kapulisan sa aton diri sa Himamaylan, continue sa aton na pagkantas sa operasyon. Kung may mga arestang mga monitor ng regional report, ginakanugyanan natin ng mga pumuluyok na magkukiran, no? Basta kumayaran ng nag-digit o i-report nila para mapinanday sa ating mga kapulisan. Nabatian ang pahayag sang hepe sang Himamaylan City PNP para sa pagpangalagad sang aksyon report sa Sunday edition. Ini si Action VJ Pasible. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Madamo gid nga salamat Action na VJ Apasible sa iluhan taang balita kay Action Roger Gutib, maestra nga nasalabat sa shooting incident sa nagligad ni Huwebes sa syudad sa Sagay, nakagwa na sa hospital. Suspect sa pagpaniro, wala pagid makilalaan. Detalye sa ni Action Roger Gutib. Action Roger. Yes, Action Dorel. Blessed Sunday naman sa aton sini mga ka-aksyon kag mayong agagid sa aton sini mga balita gikan diri sa may siyudad sang Sagay. Ang investigasyon sa kapulisan sa gihapon, Action Dorel, wala pa sang suspect nga matumod ditong natabo bala nga pagpanglutang. Kumadumduman ang pagpanglutang sa may dalan Maranyon nga sa ringin nagresulta sa kamatayon sa itong Jomar Matarong ang biktima. Kagang development galing at nakagwa naman sa ospital ato ang teacher nga naigo man sa Batiis pagka tapos nga salabat ato si Ma'am Marilyn Manggulabnan
Oo, 56 anyos nga taga Puroksay sa Barangay Poblasyon 1, Siyudad San Sagay. Ni siya na-admit sa Lopez District Foundation Hospital sa matabong insidente sa itong tinalikdan lamang anong adlaw to, itong Pitsa 29, alas 7 ang takmasang gabi sa September 29. So, sa payag ni Police Lieutenant Colonel Robert Ijape, nagapabilin sa gihapon aksyon Dorel nga ang ila sini nga ginalantaw rason kung nga natabo ang mga pagpanglutang amo ang all grudges tungod kay ini si Jomar Matarong konfirmado nga may kaso nga murder nga sa diin na dismiss sa korte tungod nga wala mag-appear ang complainant kay nagsaylo sang residente tungkol sa residensya. Subong man may mga iban pa siya mga kasong may mga file, wala may balong kung anong mga rason sini kag posible nagbumot ang mga iya sini nga nakaatraso nga mo ang dumot siya kagin bantayan ni siya gudlot hangon kag didto man nga na salabat pa ang isa ka public school teacher sa secondary school diri sa may diri siya tudlo sa may barangay Olsagay, pero tiara okay naman siya action Dorel. Parayon ang investigasyon sa kapulisan as to the identity sa suspect. Nagyapon wala pagid gagang iban pa nga mga CCTV sa mga posible ginagyan sang suspect magkaroon ng ginausisa pa sa mga katapos sa kapulisan sa siyudad sang Sagay. Report gikan diri sa norte nga bansang probinsya sang Negros Occidental para sa Action Report Sunday edition. Ini sa Action Roger Gutierrez Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. May damo ginyo salamat sa aton nga mga action reporters kag correspondent sa mabalita nga inyong natipon o kung gina-share man sa sining aga. Okay? So, good morning lang sa mga ka-action ta kag may birthday bala today. Happy birthday sa inyo. Sige, karon na dungagan ta ang mga greetings. Kag ila ka mga balita, mga ka-action, mga balita national sa aton nga pagbalik. For now, mapause kita na for some commercial breaks. Kag magabalik kita pagkatapos gid lamang sining. Sapan. Okay, so good morning mga ka-action. Dali lang. Kay Miss Rona Rida Trava Tuwagina, good morning sa imo. Good morning kay Tatay Teddy, kay Day Marian De Leon, and welcome home kay Daddy nila kono Jeans. Jeans di magbasa Miss Rona. Kasi wala hindi bala or hindi maguro hinne, no? So Jeans. So welcome back sa inyo dara nga kay Sir Jeans Trava. Marjo Anejo, good morning man. Arnejo, good morning man sa imo. Kay Connie Laparan, good morning. Tamyaw ko, family Laparan, Labaniego, Torbela, Kagisparesya. Ang gatabyaw si Connie Laparan sang Pandanon DSB. Andre Ojuelar, good morning man. Happy blessed Sunday morning sa tanan nga nagapamati. God bless us all. Kay Gloria Moscosa Flores, good morning. Happy blessed Sunday everyone. Kay Roberto Hiraposco Caraballo, diri sa handumanan na check yuman ang gani sir. Kay Dad Saberia, sir, may aga sa ibo. Have a blessed Sunday. Yes, so amo na i-check gid sir ang rerouting sir sa siyudad sang Bacolod kay para para aware kita. Okay, ang namini ni Sir Roberto Raposco Caraballo, ini mga water refilling stations. Gari ban sir, kung ako lang dapat ngalanan para at least kabaluta na wala na sila permit ya, may sila lisensya ilaya. Kaya Dante Makilan, good morning. Action Dorel. Kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning. Dahil sa may DSB. Dugay na ako lakabalik sa DSB ba? Sige lang
Nan, correct gid Miss G. Tasig ko na pala Miss G, kabaho pa nga daan sang sigarilyo. So sabi niya do Mayo lang. Siling daan do may report, di ba, nga daw mas mas apektado ko ng mga second-hand smoker. So, mga second-hand smoker, mo ng mga nakalanghap sa mga aso nyo dra. Na, miisin nyo ba? Kaya hindi na ko to. Ruby Martinez, good morning sa imo. Irene Gillian, good morning man. Kay Ruby Martinez, okay, nag-read ko na. Miss Jinky Dialagdon, okay na siya by God's grace. Ay, salamat. So, thank God, kinaumpawan na si Mama Lulit Dialagdon. Kaya si Miss G, amo man naka-recover na. Ate, salamat. Mayo gina Miss G. Kay Ma'am Luisa Melos, good morning Ma'am Luing, dra sa may Bago City. Mayong aga gidra sa inyo. Kay Manuel Moratilla, good morning man from Toledo, Cebu. Oy, mayong buntag kaninyo dra sa may Cebu. Kamusta man mo dihang tanan? Kay Alexander Contrivida, good morning man sa imo. Sansanville Pe, good morning man. Kay Emilia Hiponia, good morning. Hugh Christ Gabriel, dra sa may din sa ganit man. La Carlota, Blamong, no? Good morning lang dra sa inyo. Kay di na ko to. Kay Winston Salis, good morning man. Dandan Lanada, good morning. Mark Tristan Tamayo, good morning. Kagara man si Sir Lester Ray Benitez. Mayong aga sa imo, Sir Lester. Kamusta ka dra sa may New Zealand? Kay Eduardo Emolaga, good morning man. May landa nga pag monitor. Kag kay Gabriel Nilios, mayong aga. J. Gaburno, Imelda Ceballos, good morning sa imo. Kay Adonis Malayas, good morning man. Franklin Panagiton, maayong aga. Arancilio Armel, good morning. Si Delia Meliendez Rogero, good morning man. Kay Lea Dasas Humilia, Jasper Portudo, Jemag Hamantok, si Robert Robles, Crystal Joy Sosa, good morning man. Kag sa family Valero, dra sa may Barangay Mailom, Bago City, mayong aga, dra tanan sa inyo. Sa may Hacienda Bonifacio, nan. Kay Tita Edith, dra ag kay Tito Dudoy Valero, good morning, Valero family, mayong aga, dra sa inyo. Okay? So, good morning man kay Eduardo Emolaga, James Pringgrases, good morning dra sa may Montreal. Oy, may aga da sa inyo, sir, sa may Montreal, Canada. Kaya Higino Sixto Garaygay, maayong aga man sa imo. Okay? So, sige, standby mga ka-aksyon kag sa iban pagid nga mga balita. Radio Philippines Standard Time, kag of course nagapamati kag kamugyapon mga ka-aksyon sa programa Action Reports Sunday Edition. Kag of course adti sa atong mga balita national mga ka-aksyon sa panahon karon bala nga kadamo sa mga balatian nga naga sinulod-sulod lang anytime matapikan ka mga ka-aksyon. So dapat mayaragi kita kung sa Tagalog pa may kasangga kita mga ka-aksyon sa sini nga mga balatian. So dapat may food supplement ka nga ginapares mo sa everyday mo nga pagpangabuhi. So ginarekomendar ko sa inyo mga ka-aksyon ang pag-inom gid sang The Original Koi Herbal Capsule. Kay iniyang sa isang food supplement nga nagahatag sa aton sang Timbangan sang Katarungan. Timbangan sang Katarungan.
tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sa ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-sagbig sa faktor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID patients. Last size 12 Action Radio Philippine Standard Time kag diri kita maka-action sa mga balita national ari good news naman of course sa mga motorista amo ning namiantay ang mga good news. Mga good news labi na sa price rollback sining produkto sang petrolyo. Kay sa masunod nga semana, I mean this week mga ka-action, mayara naman sang oil price rollback, sang of course sang gatong. So, posible mga ka-aksyon ang presyo sang diesel mahimo magnubo sa 50 tubtob 60 sentimos. Although bisan mga ginagmay lang mga ka-aksyon, at least bala
rollback in the price hike, no? So, ang sa diesel, sa nasiling ko na, 50 tubtub 60 sentimo sa kada litro. Kag sa gasolina naman, 40 tubtub 50 sentimo sa kada litro. So, amo na, next week sining a week, gakalipat ka next week, gidya, no? So, sining a week, mga kaksyon, most probably, Tuesday, ginaya, pero may, Tuesday, makapatuman, sining price rollback. So, October 4, ina mga ka-aksyon, no? So, amo na pasalamatan, tani bisan ginagmay lang, at least padayon, kabay pa tani nga, bisan ginagmay lang, basta tayo yun lang bala mga ka-aksyon, nga rollback. Hindi lang mag-price hike, no? Kabudlay, gid ako mag-price hike, mga ka-aksyon, pero tigid ka mahal. So, kabay pa magtayo yun lang inikag. So, amo na ha, good news ina. And of course, kahapon, I think, na may nabasa ko nga balita, nga nagnubo man ang presyo sang liquefied petroleum gas o kon LPG. So, kahapon ini nga adlaw October 1 mga ka-aksyon nag-take effect. So, base sa advisory, 2 pesos kag 55 sentimos ang buhin sa kada sa presyo sa kada kilo sang LPG. So nagakahulugan ini nga 28 pesos ang buhin sa presyo sang kada 11 kilo nga 11 kilogram nga tangke sang LPG. So amoy na mga ka-aksyon, at least nabuhin-buhin na naman. Ti mayo man na good news gid ina, especially sa mga nagagamit sang LPG, okay? Kaga of course mga ka-aksyon, sa maabot naman yung Oktubre 4, maga-epekto na ha ining saka sa pletihan nga ginpatuman of course ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ko na LTFRB. So, gin pa siguro sa LTFRB, mga ka-aksyon, nga ini na ang katapusan nga saka sa pletihan sa sinilang yang nga tuig. Sa sinilang yang nga tuig. So, hindi tiya sure sa masunod nga tuig. Kaya siling nila, na-realize nila kuno nga hindi man dapat gid pirmi nagapasaka sa nga plete. So, sa sini nga tuig, amo na ni ang last nga pagpasaka sa nga pletihan, kag wala lang ta kabalo kung sa duson nga tuig magadugang pagid, no? So amo na October 4 take effect ni mga ka-aksyon. Makita mo man dra, kabay pa sa aton yung mga, especially sa aton yung mga drivers bala, kabay pa mabutang kamo dra sang fare metrics bala nga ginatawag dra sa may inyo nga mga salakyan, para at least aware ang aton yung mga ka-aksyon kag likaw sa baisay bala nga ay nga mo na ni kimera dan iban nga wala hindi gid aware nga may saka sa pletihan. So para likaw sa sinumbaganay kag baisay kag lalisay padra nga mga butang ka mo dra sa nga fare metrics sa inyo nga mga salakyan. So para hindi na hindi na kinagamo pa angot sining sa panibago nga saka sa pletehan. Okay? Kagahari mga ka-aksyon yo, do ka makakilibot gid nga balita, makakilibot. Kay hindi ka pati 433 ka mga nagtaya bala sang sang loto nagdaog mga ka-aksyon. Pertinos, Grand Lotto 655 kahapon ini nga adlaw Sabado October 1, 433 kabilog ang nagdaog mga ka-aksyon. Ang jackpot prize ara sa 236,091,188 and 40 cents mga ka-aksyon. So 188 pesos and 40 cents. So amuning tulungaon sang 433 ka mga nagdalaog, pero of course may tax pa na siya. So do ka hindi ni first time nga natabo ini. Kag ang winning numbers mga ka-aksyon 9, 45, 36, 27, 18 kag 54. So may mga pa na sinigani, may naga-issue nga tabo. Pero sige lang, kalipay na lang ta mangin malipayon na lang ta sa mga nagdalaog sining loto. Imagine 433 kabilog yan, no? Bongga, okay? So sige congratulations sa mga nagdalaog, basi mayari di sa taga Bacolod or Negros nga nagdaog sining resulta sa loto grand
655. Grand Lotto 655. Te, way kita da. Dulungin nyo mga kamidi sa inyo dra nga mga daog. Okay, so sige kag ari pagid lamang kaksyon no. Ang Pilipinas, grabe gali ang kakulang sa mga nurses naton diri no. Kay sunod sa Department of Health, 106,000 ka mga nurses mga kaksyon ang kulang diri sa Pilipinas. Di syempre hindi mo man mabaso lang aton yung mga healthcare workers, labi ng mga nurses nga mag-abroad kay syempre mas kumbaga sa ano pa nga pangistorya mas mabuhi to sila sa sweldo yung mga kaksyon mong sa iba nga lugar diri sa Pilipinas. So mo nang dapat i-work out sa aton niya nga government nga mahatagan man sang sang importansya ang aton mga healthcare workers, labi na aton nga mga nurses kay sa una madumduman ko sang wala pa pandemic mera ko ya kilala yang siya pa ya ang mabayad sa ospital mong para lang maka-OJT kay hindi magbalato na sang OJT mong or mga training ang ining mga ining mga ospital sang una kay tungod sa kadamo ko no. Tingin na kulang gali ya. So sila pa yang gabayad sa ospital para lang maka training. So amo na magluwas sa mga nurses, ginakulang man ang Pilipinas ang doktor, midwives, dentist, physical therapist, pharmacist, kag medical technology. So kabay pa tani nga mapaayo tani nga aton nga bala makaksyon mga ginatawag bala nga healthcare system. Kag of course matagan sang nagakaigo man nga compensation ang aton sini nga mga aton sini nga mga healthcare workers para likaw ang iban. Actually ang iban di man gusto nga mag-abroad mo, hindi gusto mapalayo sa pamilya. Tigaling kay dala sang matinding pangangailangan kung sa Tagalog pa. So napili na lang nila nga mapalayo sila pamilya agon matagan sa mas maayo nga pagambuhi ang ila iya nga mga pamilya mga ka-aksyon. Okay? So sige la 6:20 Action Radio Philippine Standard Time diri lang kita anay kaya may pa kita sa mga obligasyon sa aton yung mga commercial sa aton pagbalik i-check ta aton patrol sa iya mga natipon nga balita sa siniman nga aga. So magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Salamat sa Primera Light na iyan. Alright! So, good morning again, mga ka-aksyon. I'm back. I'm back. Kaya, dali lang. Ibalikan ko to, anay ang mga wala ko na tamyaw. Kay Athea Kim Iriman, good morning sa mo, Athea. Have a blessed Sunday. Kamusta ka? Dara sa may banwa sa nga Mursha. Kay Novi Magapan, hi Novi. Kamusta ka dara sa may DSB? Kay Diding Alojamiento, good morning man sa imo. Maninoy Michael June Season, good morning sa imo and have a blessed Sunday. Kag sa taranya ARB Family Squad, good morning. Kag ara ka na dagali subong sa may Shatu Elise Paranaque. Good morning lang dara sa imo. Kay Elvira Hilogo, good morning man sa imo. Kay Boy Andales, good morning. Escolyar, Tagaysay, Fritzy, Freddy. Wig ba? Good morning. Kay Bonnie Telin, good morning man. Sora Tupra, good morning. RM Bernales, good morning man. Mirna Fedelarmente, good morning. Kay Cyril Carriedo, si Romel Castillon, good morning man. Si Ter Rose Pasha Plajero, good morning. Manuel Roble lang hasta, so hindi na siya Robles. Roble lang, good morning man. Kaya Tess Siplao, good morning. Cecilia Bautista, may aga sa imo. Pete Barcelona, good morning man. Rosalie Vistar, good morning sa imo. Si Buddy Astilio, good morning man. Rodel Vasquez, mayong aga. Kay Marhodalin Valencia, good morning. Kay Jessie Ngo Fenayon, good morning man. Okay? So, sige, wala na sang dugang pang-greeting sa aton yung mga ka-aksyon. So, muna ha, sa mga ka-aksyon, tabala nga lagaw sa Mascara Festival.
So, ano gid kita, extra careful lang kita mga ka-aksyon na kag nga health protocol sundon tagid gyapon kag enjoy gid kita. So, okay, so mas standby na ta kuno kay mabalik na ta mga ka-aksyon. So, standby. Las 6:23, Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa gihapon ninyo ginapamatian ang programa Action Reports Sunday Edition. Kag of course, sini nga kay ginan maka-action i-check ta naton nga patrol sa yaman na tipon nga balita sini nga aga with Action Zil Menardo. Action Zil. Action Dorel, nakumpiskara ang 54,000 pesos na baloras ng iligal nga drogas, anay preso kag manghod sini sa drug bypass operation sa Bacolod City Police Station 8 sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport, Sudad Sang Bacolod, Cagayan, Oktubre 1, 2022. Sunod kay Police Major Jury Puerto, duha ka persona ang nagkaladakpan, apang nakatalagyo ang isa pinaagi sa paglumpas sa suba, kag wala na nakitaan pa. Ang naaresto amo si Christopher Cañete, 40 anyos, samtang at large naman ang utod sini nga si Carlo J. Cañete, 35 anyos, pareho nga barker ang trabaho kag residente sang amuman nga lugar. Na-recover sa mga suspect ang 8 ka sachet sa ginasuspettuhan shabu nga may kabugaton nga 8 gramos. Ginpakayan naman ni Christopher nga siya ang napriso sang tuig 2028 sa kaso man sa paglapas ng Republic Act 9165. Ang suspect yara sa karon nahunong sa Police Station 8. Balita gikan sa patrol ni sa Action Zil Minardo, una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Las 6:25, Action Radio Philippine Standard Time. Madamo ginya salamat kay Action Zil Menardo sa mabalita nga gindulong siniman nga aga. Okay, kag sa mga ka-action ta, good morning nandara kay Ricky Ledesma, Cuchi Zaragoza, good morning sa imo. Colvic Vicentino, good morning man. Kag sa tanan nga may birthday bala subong adlaw, nagasaulog sang ilay nga kadlawan, so happy birthday gid sa inyo mga ka-aksyon. Kag enjoy your day. And of course, naga-celebrate man sang sang anniversary. So happy anniversary lang happy anniversary lang dra sa inyo mga ka-aksyon. Kay Beth Portusa, happy birthday sa imo kag si Jai or JJ, happy birthday mandra sa inyo. Kag again mga ka-aksyon, belated happy birthday lang sa akon niya tito Jerry Gacho dra sa may Barangay Carabalan, Himamaylan City. Kag sa family ko dra ilan ni Tita da Bibing, Tita Michelle, Ate Fritzy Giselle, kay Tito Nel, Tita Ritz, good morning. Kag sa mga cousins ko dra, good morning sa inyo tanan. Okay? Kag of course mga ka-aksyon, sa nasiling ko na kainag, nag-start na ang Mascara Festival. So, padayon lang kita nga mangin mga ka-aksyon, mangin mahinalungon, kadungan sa pag-enjoy ta, bisa nag-enjoy ta sa pagbalik sining Mascara Festival. Hindi man ta magkalipat nga maghalong sa gihapon, magsuksok sang face mask. Again, ang panumdum sa aton nga mga authority, magsuksok sang face mask, mag-alcohol, kagati subong wala namang galing social distancing, no? Labi na nga may mga event bala, mga concert or kung ano padara. So, do ka budlay mag-spacing padara mag-ano pa kasi syempre ga-enjoy na ga-party. So, amo na lang na suksok na lang sang face mask para at least mahalungan mo sa gihapon ang imo nga kaugalingon mga ka-aksyon, makapuli ka sa gihapon sa inyo balay nga wala ka sang dala sang virus bala kag basi may mga especially may mga vulnerable dra sa inyo balay, mga lola nyo dra or lolo nyo dra or mga kabataan dra. So ano gyapon ko ano tong ginahimo mo
sang nag-start gid ang COVID-19 pandemic, amo nagyapon ang himuon mo. Hindi ka mga pag-abot mo haling gabi sa party-party be. Sibla marikta ka higda sa imong hiligdaan ay sus kalain. So pang ano kanay panibin kanay kay siyempre taman la kapoy kis ano, mera pa iban magpuli nga huburg na, medyo nakainom na, so garikta na lang tulog. So hindi gid magkalipat mag-toothbrush. Pero joke lang na, pero amo na mga ka-action ang isa sa mga pila sa mga proper hygiene para mahalungan nato ng aton niya kaugalingon. Okay? So, enjoy kita sa Mascara Festival. Kay in fairness, after 2 years nga wala ta na-celebrate or na-experience ang Mascara Festival, mga ka-action. So, ari nang ginahulat ta. So, mabuhi naman of course ang pila ka mga businesses kay syempre may kaiganan nga maka-business kay of course may mga activity ang patigayunon. So amo na bala pasalamatan tay ni nga balik na matapos ang 2 ka tuig puro pahuway, no? So, amo na mga responsable ta mga ka-action kung may ginakaon kadra nga may plastic, pangita man sang basurahan ay hindi man da pagusto lang panghaboy da sang basura. Kung mahimo pa lang isulod sa imong bulsa or isulod da sa imong bag, ihaboy mo lang pag-abot sa inyong balay or kung makakita ka sang basurahan. So, hindi man pagpabudlayig katama nga aton manog tinlo dire kaga of course para man sa aton kay kung dumadamo ding plastic hindi matinloan magbaha reklamo man kamo tiyang ang mga plastic dira nga nagasupon sa mga drainage system naton. So amo na siya ang mga rason sang pagbaha man, isa sa mga rason sang pagbaha. Okay, so just do your part para mangin mangin productive nga citizen sang Bacolod. Okay, so sige sa tanan nga magakadto subong simbahan or mga beaches or din makamukadto halong-halong gid mga ka-action ulo aligmat gid sa lakat sang panahon kay especially ang mga magatabok ni sa mga island pa ni or kuagi ka mo sang clearance sa Philippine Coast Guard para safe and sound ang inyo nga pagbiyahe. Okay? So sa magakadto sa simbahan, halong man kamo. So have a blessed Sunday mga ka-action kag sa gihapon ini ang inyo alagad Action Dorel Cabato. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.